Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 3 tuig 2020. Ako ang inyong atag balita, Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal, drug personality patay matapos gintiros ang riding in tandem sa syudad sa Bacolod. Tatlo ka mga nurse kag isa ka utility worker isang bago DRRMO nag-positibo sa COVID-19. Sa balita national, 38 ka mga Pinoy crew na lakip sa sakay sa missing barko sa Japan. Isa ka Pinoy nakaluwas. MTRCB ginaduso ang pag-regulate sa Netflix riban pa nga streaming devices sa Pilipinas. Sa balita international, isa pa ka black man patay matapos gintiros ang pulis sa Washington. Sa sports balita, NBA papanaugan sang penalidad si Morris sang Clippers kag Doncic sang Mavericks. Kag sa showbiz balita, Dwayne Johnson kag pamilya sini naka-recover sa COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radio.
kamatian. Stasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Lasay sa 15 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Patay ang second drug personality matapos sa ginuthang sang riding in tandem sa may purok Balinday, Barangay 2, Syudad sa Bacolod, kinasang hapon Setyembre 3. Ang napatay ginkilala kay Felix Olvidado, 23 anyos, residente sang purok Lampirong, Barangay 2, Syudad sa Bacolod. Ginpahayag ni Police Station No. 2 Commander Police Captain Leo Estopa, nagalakat sa dalan ang biktima upod ang iyang live-in partner kag isa pa kalalaki sang ginuthang sang riding in tandem suspects. Isa lamang kalupok ang nabatian sa mga residente sa nagluntad nga pagpangluthang. Ginhingagaw dala sa Corazon Ocsin Monte Libano Memorial Regional Hospital ang biktima, apang ining gindeklarar nga dead on arrival. Ginkompirmar ni Estopa nga si Olvidado ang second drug personality matapos kinadakpan nagligad sa bypass operation, apang pila ka bulan ang nakaligad. Siya ang ginhilway sa presuhan bangod sang plea bargaining agreement. Suno kay Estopa, si Olvidado ang may kasuman nga theft,
na-recover sa lugar sang insidenteng isa ka basiyo sang kalibre 45 nga armas luthang. Wala pa sang persons of interest sa kapulisan sa mga krimen samtang padayon pa nga ginausisa ang motibo sang krimen. Nakilala naman naton to nga aton nga victim nga mo si Felix Olvidado nga sang Purok Lampirong Barangay 2 Bacolod City. Nga natiruhan ni siya tarang 2:45 kina sa hapon. Dapat yan si Police Captain Leo Sopas ang Police Station number 2. Samtang patay na sang masapuan ang 49 anyos nga tricycle driver sa pika-pika sang suba sang Purok Maninihon, Barangay Pahanukoy, Syudad sang Bacolod, kainasang aga Webes. Ang biktima ang ginklala kay Eric Barabad nga residente sang Purok Maynabianon, Barangay Pahanukoy. Ginpahayag ni Police Staff Sergeant Roberto Gaurana, investigador sang Police Station number 8. Tatlo kadlaw nga wala makapaulit sila puloy-an si Barabad. Suno kay Gaurana, gindulong sang iya classmate kagabi si Barabad sa diin siya na sapuan nga patay. Nagapati ang kapulisan nga posible ginatake sang high blood ang biktima nga nahulog ini sa pika-pika sang suba nga nagresulta sang iya kamatayon. Ginpangabay ni Gaurana ang pamilya nga ipa-autopsy ang bangkay agod mahibaloan ang kabangdanan sang iya kamatayon. Isa naman to Diyos sa story sa kuwan, nagdag. Magdala sa mahalo sa yan na mag-stroke. Oo. Ato ito nga paglantaw sa yan na Oscar Chando, wala man siyang pasibong na pa-outbreak. Nabatian ang investigador sang Police Station number 8, Police Staff Sergeant Roberto Gaurana. Sa dugang pang balita lokal, temporaryo ang ginpasira ang opisina sang Bago City Disaster Risk Reduction Management Office matapos ginag-positibo sa COVID-19 ang ila tatlo ka mga nurses kag isa ka utility worker. Ginpahayag ni Bago City Mayor Nicolas Yulo, nag-umpisa na sila sa contact tracing para sa mga nakakontak sang apat ka mga nag-positive kag mga patigayon man sang assessment. Sunod sa alkalde, ang wala madala sa contact tracing ang mahimo makabalik sa trabaho matapos ang duha tubdob tatlo kadlaw nga assessment nga ila ipatigayon na. Sa nabaluan, ang mga frontliners nga nag-positibo sa COVID-19 ang nakigbahin man sa mass testing nga programa sang Negros Occidental. Nakibot si PDEA Negros Head Nicolas Gomez matapos na diskubrihan ang bago nga estilo sang delivery sang illegal nga droga pasulod sa Bacolod City kag Negros Occidental. Sa inisyal nga pagpangusisa ni Gomez, ginapaagi na sa mga courier services ang supply sang shabu naghalin pa sa Manila. Aligasyon kag investigasyon ni Gomez nga sa panahon sang pandemya, natukibad nga ginaupod na sa biyahe ang mga shabu sa cargo courier truck kasakay sa mga roll-on kag roll-off vessels humalin sa Batangas sa pakato sa Katiklan, Dumangas kag ginapick up sa Bacolod kag Negros Occidental. Ginakuman ni Gomez nga may kabudlayan sa mga K9 units sa pagdiskubre sa mga ini bangod sa kadamuon sa mga ginapadala apang nagalaom nga madakpad ang mga ini pagi sa ila confidential asset. Ang abot nga report sa tuwa murag via courier service ba. So may nakalusot gid sa tuwa sir ulo monitor namo nga may personalities man nga nakuha nato. So karon nga nabatian si PDEA Negros Occidental Head Nicolas Gomez. Ginpasiguro ni punong barangay Jerry Tingson sang barangay Stephania Ciudad sa Bacolod nga ginatinguan sa iya talatapan nga makahimo sa nagakaigo nga tikang angot sa padayon nga pag-away sa COVID-19. Ining palayag ni Tingson kasunod sang nagwa nga listahan sa diin nagpanguna sa kadamuon sang kaso sang COVID-19 ang barangay Stephania. Sunod sa kapitan, base sa pinakalitas nga record nga iya ginawyatan gikan mismo sa Bacolod City Health Office, madamo na nga mga individual nga nagpositibo sa mga balatian ang naka-recover o kung nag-ayo na nga ginalakipan na lamang sang kapin 30 ka mga individual. Ginklaro man sini nga mapungga ng pagsaka sa mga kaso paagiban sa kooperasyon kag bulig sa iya mga pumuluyo sa barangay Estefania. May mga balakan kay ti from the very start kinapatuman nato ng health protocols plus ti considering nga ini active cases subong aras mga subdivision dito sufado kampante kami kapos balang sildo. Nabatian si punong barangay Jerry Tingson. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 21 Action Radio Philippine Standard Time. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sa tanan.
Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga And good evening sa mga ka-aksyon namon nga nag-monitor live via Facebook Live sang Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon na. So today September 3, 2020, Thursday nga adlaw kag kita subong no ang nagapangalagad sa aton sining programa Action Balita Evening Edition every Thursday. Tapos buwas si Action and Defensor naman ang magaupod sa inyo mga ka-aksyon. So greetings time kita anay subong Webes nga adlaw and ginagreet na lang sa mayong gabi ang pala naton ka mga ka-aksyon. Si Jocelyn, ari si Vita Olac, good evening Action Radio, present man. Si Vanessa Mayo, good Thursday morning, Action Radio watching live from 10,000 Lakes of Minnesota. Good day and God bless. Maraming salamat. Present man, si Leiden Navarrete, good evening Action Dale. Stay safe everyone. Nag-check attendance man, nagpa-check attendance si Ma'am Liza Joy Ilon Amoroso. Have a blessed evening Action Dale and all Action Radio viewers. Salamat gid kay Ma'am Liza Joy Amoroso. Good evening man kay Ma'am Mary Jane Mendoza. Good evening Action Radio. Present man si Connie Abelio Mata kag si Rose Guevara. Hi para kay Melchorita Ferrer. Good evening Action Dale. Si Ma'am Rose Guevara, araman si Lito Dayap si Rose Guevara. Be safe, my city of Bago. From Melly Mel, sa good evening Action Dale. Pa-shout out kay mama mo, kay Elsa Salazar. Sige, safe, keep safe. Yara man si Edmar Kilita, good evening Action Radio. Great ko lang, dako, nga pamati gida. Ang mensahe naman ni Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening Action Radio, pabati happy birthday sa apo ko kay Sabrin Gale Cordova sa Barangay Paloma, Valladolid, watching from Hong Kong. Madamo gid nga salamat. Uy sa mga taga-syudad sang Bago, karon may rasang public address sa inyo sining alkalde, si Bago City Mayor Nicolas Yulo. 8 p.m. tonight. So bantayan nyo kay mag-report no si Mayor Yulo angot sa COVID-19 situation sang Bago City, ang mga health protocol nga iga-implement kag ining paghandle no sining mga returning overseas Filipino mga ka-aksyon. So padayon lang pag monitor madamo gid nga salamat. Comment down ang sige hapon ang inyo sining mga greetings kag kung may mga palamangkutanon kamo, try naton nga masabat ang inyo sining nga mga inquiry. Last na lang before kita mag-end sa first batch natin sang greetings kay Ma'am Grace Foss. Good morning sa iba na siya gulong nga lugar no. Good morning Sir Action Day, Action Radio sa inyo nga tanan kay sakon mga family from Dumaguete to Bago kag Granada nga nagapamati. Thanks, keep safe. Mayong gabi sa tanan sa mga viewers naton. Comment down sa gihapon ang inyo sining nga mga greetings, and kung may mga inquiry, try naton nga masabat ang inyo sining nga mga palamangkotanon. Magabalik ang aton greetings portion pagkatapos gid lamang sining standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan. Drama nga naghatag kabuhi sa istorya sa paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan. Serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog. Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo. Una sa aksyon!
Lasay sa 26 Action Radio Philippine Standard Time kagkaron sa detalye na sang balita nasyonal. Nakitaan nga buhi ang saka Filipino crew nga sakay si saka livestock ship nga namising sa baybayon sang Japan. Bangon sa typhoon na may saka ang vessel ang may sakay nga 39 ka mga Pinoy seafarers kag isa diri ang nakitaan nga buhi. Ang Gulf Livestock 1 ang gikan sa New Zealand nga may karga nga masobra 5,000 ka mga baka haga padulong kuntani sa Tangshan, China sang natabo ang insidente. Sunod sa Philippine Embassy sa Tokyo, padayon sa karon nga ang rescue operation sa sang Japan Coast Guard sa nadula nga barko nga ginalakipan sang 39 ka mga Pinoy seafarers sa iban pa nga mga nationality. Ang Philippine Embassy sa Tokyo kag Philippine Consulate General sa Osaka ang nagapakig-angot naman sa Japan Coast Guard angot sang sini nga insidente. Pahamtangan sang quick response sa QR codes ang mga establishmento kang isang malls, bangko kag restaurant sa mga public transportation units para makabulig sa contact tracing ginapatigayon sang otoridad. Ginpahayag ni National Task Force in COVID-19 Testing Czar kag Deputy Implementer Vince Dizon, mas madasi gini kumpara sa manual recording sang impormasyon sa mga tawo nga makatuga pa sang posible nga transmission sang virus. Suno kay Dizon, kung ma-implementar na ini pagsulod sa mall, kinahanglan lamang maggamit sang camera sang cellphone sa kagkuhaan sang picture ang mga QR code nga mag-direct sa user sa stay safe. Kundi inibutang ang detalye sang user para magamit sa contact tracing. Magasakol man ang Department of Transportation kag butangan sang QR codes ang mga PUJ kag tricycle. Sa katapusan nga balita national, yara na sa 228,403 ang confirmed COVID-19 cases sa Pilipinas matapos nga nadugangan sang 1,987 ka bago nga mga COVID-19 infection subong adlaw. Ang pungsod ang nakapatigayon na sang COVID-19 testing sa masobra 2,000 kon 2 milyones ka mga individual. Sa report nga ginpagawa sang DOH kinasang hapon, nanguna ang National Capital Region nga may pinagkadamo nga COVID-19 cases nga bag-o nga nagdangat sa 880, nagasunod ang Cavite nga may 153, Laguna nga may 125, Negros Occidental nga may 122, kag Rizal nga may 78. Sunod sa DOH may 880 man nga nagdugang nga nag-ayos sa masakit o kon kabugusan nga 159,475 recoveries. Gin-report man sang DOH nga may 65 nga bago nga napatay bangon sa virus sa Pilipinas o kon kabugusan nga 3,688 nga death toll. Ang Pilipinas sa corona may 65,240 ka mga COVID-19 active cases. Sa balita, sa aksyon. Lasay sa 29 Action Radio Philippine Standard Time. Dugang nga mga balita pagkatapos gidamang sini. And we are back mga ka-aksyon sa second portion sa aton sining greetings, sa aton sining pangalagad karon nga Webes nga adlaw. Oy, bago lang naka-tune in, nagaupod no sa aton sining pagpangalagad si Sir Edwin Pineda mayong gabi. Kagara naman si Ma'am Mary Jane Mendoza. Good evening Action Radio. Okay. Araman si Sir Edmar Kilitar Action Radio, greet ko lang si Dako nga nagapamati gid. Mayong gabi. Ginataw mi otaman sang mayong gabi si Sir Emmy or si Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, no, nga nag-tune in man subong Merkules or Webes nga adlaw. So far mga ka-action, ginahulat natin sa karon ang pinaka-latest nga medical bulletin nga iga-issue sa Department of Health Region 6, no? Angot ini sa mga bag-o nga mga new COVID-19 cases diri sa may Western Visayas. Pilaayhan ang na-record sang Negros kag pilaayhan ang new COVID-19 cases sa syudad sa Bacolod. So tune in lang kag padayon nga i-monitor ang aton sining mga Facebook post sa official Facebook page sang Action Radio Bacolod regarding sa mga new COVID-19 infections diri sa Bacolod kag Negros Occidental.
Saluwat ang home quarantine pass diri sa may syudad. Papalang ni Mayor Bing ang Executive Order 58-A nga supposedly today ma-start ang HQP. O galing, ang mga kapitan nag-appeal na kung mahimo ipaisol anay i-delay sa September 6 to 19. Bangod hindi patanan nga mga household or pamilya ang nahataga na sang HQP nga ginatawag. Kaya according kay Liga ng mga Barangay President Lady Gles Gonzales, no, nga 80% pagin lamang as of September 2 kung kahapon nga adlaw nahatagan. So may 20% pa nga halatagan sining home quarantine pass. So hopefully by September 6 or September 5, bangin all set ng preparation sang syudad sining HQP. Suliton ta, September 6 to 19 ang implementation sang HQP. Apisar nga ang Bacolod ang nagapaydalom sa General Community Quarantine, no? So kabay pa nga wala lang sa mga problema nga magwa sa ulihi sa pagpatuman sining HQP. Kag hopefully amo ining mangin dugang, no, nga contribution para sa paghagan-hagan sa COVID-19 cases sa syudad. Oy, good evening lang kay Sir Ramonica Gonzales, mayong hapon Sir Action Dale, and araman si Miles Martir kag si Lindep Alc. Good evening Sir Dale, God bless and stay safe. And bago-gid lamang nakasulod, nag-join sa aton sining Facebook Live si Ma'am Neresa Gonzales. Sige, madamo gid nga salamat. Oy, i-plug ko lang galing akong sining personal Facebook page, and para sa mga more informative nga mga videos and posts about sa mga protocol and policies nga ginapatuman diri sa Bacolod kag Negros Occidental, please do visit Dale Explains nga Facebook page. It's Dale Explains nga Facebook page. Kag syempre, like and share man Action Radio Bacolod Facebook page and www.actionradiobacolod.com.ph. Steady lang ka mo dira, and magabalik kita dugay-dugay. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Una sa aksyon! Lasay sa 35 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang balita international. Patay ang isa kay African-American man sa Washington, US matapos naging tiro sang pulisa. Ini ang pinakalatest nga pagtiro sang pulis sa black men and women nga ginapakamalaot sang publiko. Sunod sa report, ang biktimang nagayedad 18 anyos nga gintiro sang pulis matapos nakabaton sang tipa. Nga ini ang ginaligar nagatago sang armas sa salakyan. Sunod kay Washington Police Chief Peter Newsham, pila ka mga tawo ang nagpalagyo sa salakyan sang ila inigin palapitan. Kag isa ka pulis ang nagbuya sang lothanga. Sunod sa otoridad na recover nila ang duwa ka mga armas sa scene of the crime. Madumduman may pilaman ka mga protesta nga ginpatigayon batok sa police brutality matapos nga pagtiro sang Los Angeles Police sa African-American man nga nagasakay sa bike sa ining ginpauntat sang kapulisan. Una sa balita, una sa aksyon! Sa sports balita, papanaugan sang NBA sang penalidad si Los Angeles Clippers forward Marcos Morris sang $35,000 matapos ang pagtapal sini sang bola kag naigo sa ulo si Dallas guard Luka Doncic. Si Doncic ang ginpapanaugan man sang penalidad nga $15,000 bangod sa paghaboy sang bola sa referee. Ang ini nga penalidad ang angot sa insidente nga natabo sa hampang nga pagdaog sang Clippers kontra Mavericks nagligad nga Domingo.
Ang Clippers ang nakasunod na sa second round ng NBA playoffs nga may 4-2 win sa best of 7 series. Makainkwentro sa Clippers sa second round playoff ang Denver Nuggets. Una sa balita, una sa aksyon. Tag sa naman nga showbiz balita, kin-confirm ni Dwayne Johnson nga nag-positibo siya kang iya pamilya sa COVID-19. Suno sa aktor, siya kag ang iya pamilya ang nag-positive sa virus, 3 kasimana na ang nakaligad. Suno sa aktor, mild lamang nga sintomas sang duwa nila ka mga bata nag-edad 4 o kon 4 kag 2 ka tuig. Sa karon maayo ang kondisyon nila nga 4 kag nagapaayo sa gihapon o kon nagapabilin nga ginamonitor ang ila sini nga mga kaugalingon pero nagpasiguro nga hindi na sila makalaton. Suno kay Johnson, posible nakuha nila ang masakit sa malapit nila nga mga abyana. Ginapangabay man sa aktor ang publiko nga maghalong bangod hindi lahog-lahog ang COVID-19. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 37 Action Radio Philippine Standard Time, hinyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Huwebes, Setyembre 3, tuig 2020. Sa liwat ako ang inyong atag balita Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.